Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So hindi ina matuod nga unsafe ang vaccine tungod ni madasig ang pag-develop, no? Sa tutuod lang gid ang tanang nga technology sa pagbuhat sang vaccines ara na sa nga daan. Ang isa lang ka exception of course ang iya sa Moderna kay iya sang Pfizer kay ari first time ginagamit sa mass nga production sang vaccine pero for a long time ara na ang mga technology. Ang ginahambal na nila nga kadasig sang pag-develop ang aton sa mga situation but is may ara kita nga pandemic. So ang process sang pag develop sang vaccine is pareho lang na siya. Ang difference ng gid is ginpadasig ang pag-approve for immunization sang madamok nga tao tungod nga emergency ni sa. Hindi pwede na go through the process of phase 1, phase 2, phase 3, post-marketing surveillance, use sa general population before kita mag-submit sang vaccine for approval sang FDA. So kung makita nato nina, ang ginagamit naton sa bunga word is emergency use utilization. So ginagamit ang vaccine sa emergency because pandemic ni sa whole world ang naga-experience ng COVID-19. So we need to protect people. Hindi natin maalaw nga sige-sige lang kaya po yung magsaka ang mga tao nga nagkakapatay tungkol sa COVID-19. So hindi na matuod nga gindali-dali isa. Ang technology is already there. That's why mas madasig na kita magbuhat ng vaccine compared to a century ago, for example.